And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. So welcome naman kamo dire sa Gospel Network Ministry. Padayon kita magpangalagad sa aton nga mga kauturan, sa aton mga kaabyanan. Kag akong ginatamyaw ang grupo ni Ma'am Rosana sa Lipata Church nga I was told nga ginariiko niya ining aton nga mga presentation ilabi na gid pag makita niya kinahanglanon man sa mga kauturan. Thank you dira sa aton mga kauturan sa sina nga district. Actually district na siya ni Pastor Jojo Oberio. As a matter of fact, si Pastor Jojo gina-promote niya ini sa aton mga kaudanan dito o kung sina nga distrito man. Kag sa aton mga kauturan diri sa Alok padayon nga nagatan-aw kag naga-suporta sa sini nga ministry, kabay ang Ginoo padayon mga magapakamaayo sa aton nga tanan. As ini atak na I decided not to use purely Tagalog, but sometimes I have to use English, sometimes Ilonggo, dahil the last time I realized na may mga points ako na gustong idiin pero hindi ko magawa dahil limited lang yung vocabulary natin sa Tagalog. So this is the continuation of our previous topic, if you could still remember. The first one, or the part 1, the battle for the brain. This is the part 2. And the last time, aralan natin kung paano natin maingatan yung ating mind, yung ating brain, because Satan is trying to destroy it. Satan is trying to invade our mind. So agod nga matipigan naton ang aton nga panghuna-huna, dapat we will be spending a lot of time in reading the Word of God. Itong sabi niya na Ellen G. White, The Great Controversy, pages 593, 594, none but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand or able to stand through the last great conflict. This is not the crisis. This is not the kind of crisis that we are facing today. This is different. A kind of crisis that will challenge our potentials, lalo na in mental aspect. Pag hindi natin maingatan, baka matalo tayo against, fighting against Satan. We are not fighting against humans. We are fighting against principalities, against power of the darkness. So kaya dito pa lang kinanglan nga makapangita kita o kung maridi ng daan kita, agod nga we will not be surprised. So when we say about mental aspect, this is not actually about physical war. This is a mental war. Dahil nga mental war, kailangan natin alamin kung ano ang dapat natin gawin para hindi tayo madali, para hindi tayo madaya ni Satan in the last days. This is more on deception since we are talking about mental. And also, last day events, page 67. Build the wall of scriptures around you and you will see that the world cannot break it down. I told you a story the last time. Nga sang ang mga allied forces gin-invade nila ang kuta o kung pinagtataguan ni Saddam Hussein, inuna nila yung radar control system. Agod nga kung ma-destroy na to nila, hindi na makadetect ang system, ang radar, sa mga coming rocket weapons. And eventually, they successfully destroyed it. And the result, na-invade, kag nadakpan, kag naperde ang grupo ni Saddam Hussein. Same is true with our spiritual warfare. Nagapakig-away kita, as mentioned, against Satan, against principalities. Kag he is trying to destroy, to invade our frontal lobe. So agod nga makapangandam kita, agod nga makabatok kita, we have to do something. Kinanglan nato ni siya. Tun-an naton subong. Importante ni siya pinalangga nga mga kauturan ka mga kabyanan. Kay bangod nga ang punteriya sang yawa amo ang aton nga radar, amo ang aton nga control system. Kung ini iya maperde o kung iya ini ma-invade, and if he will destroy it, wala na kita sang mahimo. That's why Jesus also is trying to protect us. Kag ang ginagamit ni Jesus agod nga maproteksyonan kita is our time. Time to spend reading His Word. Kay that is the only way how to
build a wall around us, around in our mind. Next, Mind, Character, and Personality, Volume 1, page 93. Nothing is so calculated to enlarge the mind and strengthen the intellect as the study of the Bible. There is no other way. Wala na mga kapatid. Kag sa mga kauturan, wala na gid. Hindi na kita makaimbento sa kung ano pa. Kung di, we are, advised. Nga amo lang gid ni ang only way nga diin we could be able to stand through the last conflict nga aton pag-aatubangon sa ulihi nga mga inadlaw. Acts of Apostles, page 518. Those who would not fall a prey to Satan's devices must guard well the avenues of the soul. They must avoid reading, seeing, and hearing that will suggest impure thoughts. Kung ano ang aton nga ginadeposit diri sa aton panghuna-huna, amo man ang aton ma-withdraw. So kung wala kita gindeposit, wala kita naghatag sang damo nga panahon sa pagbasa sa balang kasulatan, wala kita nakadeposit diri sa atong panghuna-una, time will come that when the tribulation, temptations, and problems will arises, budlayan kita nga magkumbat bangod ang pulong sang Ginoo amo lang gid ang makahatag sa aton sang kaligunan, will give us hope and will give us confidence bangod nagsaad ang Ginoo nga ini mga pulong niya dapat manginsuga sa aton nga mga alagyan. And also, we had discussed the last time about the gates of the soul: sight, sound, smell, taste, and touch. Kagintunan naton ang sight, and we will continue to study that. Now, there are many Christians who are spending a lot of time watching televisions. Ginagamit nila ang mata nga ginhatag sang Ginoo sa ila, na supposedly ginagamit naton ang mata na ginhatag sang Ginoo sa pagtan-aw sa iya pagi sa pagtuon sa balang kasulatan. Again and again, bangod nga if we look Jesus, if we study His Word, we are looking to Jesus. Kung ginahimo naton na kada adlaw, we keep on looking on Jesus until finally we will become like Jesus. According to the study, every hour spent in front of the television per day brings with it 11% greater risk of premature death from all causes and an 18% greater risk of dying from cardiovascular disease, a new study finds. Again, would like to remind you that whatever affects our frontal lobe affects our entire being, physically and mentally, and finally, our spiritual aspect. Watching television, according to the study, shortens the lifespan of a person, according to the NPR and the Blue Cross Bible Shield study. So they study that. Ka-study sila para sa aton makabulig ini paghangop sa aton nga hindi gid nagakaigo sa aton nga mga tumuloo nga ginagamit naton halos tanan-tanan naton nga panahon sa television. Television sa aga, television sa udto, television sa gabi. Kagang aton mata kisa nagakasamad na. Kisa hindi na kita kabasa sang maayo, masanag nga pagbasa sa balang kasulatan. Mas ginapakamaayo na lang naton magtan-aw sa TV kay dalag ko ang mga litra, hindi na kinahanglan magbasa, magpamati na lang. Ugaling hindi gid dira manami kung dira lang gid naton uboson ang aton nga tinion sa pagtan-aw sa televisions. Acts of Apostles, so lito na kon, those who would not fall afraid to devise Satan's devices must guard well the avenues of the soul. They must avoid reading, seeing, and hearing that which will suggest impure thoughts. Ang importante, ginabantayan naton kung ano ang ginatan-aw naton. Nowadays, pag inyo matalapangdan, damo sa mga distractions in our spiritual aspect, in our journey. May mga makita kita sa television. Actually, it's not only viewing or looking at the movies in televisions. May raman ginatanaw sa mga internet, kag sa internet, damo-damo gid sa mga temptations. A lot of them. Especially ang pinakadahog sa ating mga young people, ang pornography. And remember this, if you keep looking pornography in the internet, remember that is always coupled and accompanied by masturbations, and it will not good to your health. Mga cellphones nga kisa ini kabangdanan man sa pagbulagay, pag-inaway sa mga inabyana, sa mga mag-abyan sulod iglesia,
pagbulagay sa mga mag-asawa, guba ang panimalay bangod sining mga ginagamit naton, mga cellphones, mga gadgets. If we will not be careful of using that, it will destroy our family, our relationship with each other in the church. Kag kung mahimo pa mga pinalangga nga mga kauturan, kag mga kabyanan, gamito naton sang nagakaigo ang gadgets para sa pag-strengthen sa kada isa sa aton. Hindi naton pagtugutan nga ini mag-invade man sa aton sang aton nga boundary. What I'm trying to say is, kisa ginagamit ini sang yawa as a little demon sa aton nga mga kabuhi. So bantayan naton ilabi na gid ang aton mga kabataan man nga gagamit sini. Pag ang aton mga kabataan gani nagagamit na sina aton gitan-awon. Wala sang exemption diri mga pinalangga nga mga kaabyanan. Lahat tayo ay biktima dito. Kaya kahit na yung mga anak natin ay gumagamit ng mga gadgets, dapat alam natin kung ano yung pinapanood nila. Hindi lahat ng oras ay bigay natin sa kanila na maglaro at tayo ay gagawa doon, dito, pabayaan na lang natin sila. Hindi rin maganda yon para sa ating mga anak. Dapat alam natin, may limitation. Sabihin natin sa anak natin na sa ganitong oras pwede kang manood, pero dapat alam ko yung pinapanood mo. At pwede rin na kapag nanood na yung anak mo, ay bibigyan mo siya ng assignment. Pagkatapos niyan, mapanood mo anak, ay may mga questions ako na bibigay sa iyo at sasagutin mo. Parang a part of education. Pwede rin na mag-suggest ka na itong panoorin mo. Maganda ito. Yung mga educational na mga movies sa YouTube o sa internet. Hindi yung pabayaan na lang natin yung anak natin na anak, ikaw na bahala dyan. May load ka, pag gusto ka na dyan. No, it's not. That's wrong. Dapat kahit na binigyan natin sila ng oras na makapagpanood. So remember, we are giving them time. Hindi lahat ng oras ay gamitin nila sa panonood. So remember that, kasi pag yung mga cellphone na ginagamit natin, may mga gadgets natin, especially when you are connected to the internet, may mga nag-pop up dyan na mga, minsan mga naked pictures ng mga babae. At mga movies na hindi maganda, hindi nagakaigo nga tanawon sang ating mga kabataan sa ilalamharon ng mga panghuna-una, hindi maayo gid para sa ila. So, every time na nagpapagamit tayo ng mga gadgets sa ating mga anak, mga kapatid, mga kauturan, halungan gid naton, bantayan gid naton. We have to tell them, we have to guide them, bisan pa nga mo inaan ila ginagamit. Kay kung hindi, sulito na kon, that will become a little demon sa aton nga mga kabataan. Bisan pa sa aton nga mga adults gani, pag hindi naton ginagamit sang insakto ang aton nga mga gadgets, it will become a little demons. May mga nabalaan ko nga nagbulagay bangod sa cellphone. Nakakommit sang adultery bangod sa cellphone. Amo na nga very careful kita when we use gadgets. So, the negative effects of pornography have been consistently proven than the links between smoking and lung cancer. Hindi lamang yung paninigarilyo, pag-iinom, yung makabigay sa atin ng addiction, kundi yung pagpanood din ng ganitong klase ng mga panoorin sa internet. Recently, it was discovered by Dr. Donald H. Helton. Brain shrinkage has been seen in drug addiction such as cocaine and methamphetamine, but also in natural addiction such as obesity. Addiction din yan. Natural addiction yung hindi mo mapipigilan sarili mo, kaon ka ng kaon, damo-damo ka sang kaon, kag hindi mo taning gusto na magdako, pero nagdako ka kay bangod hindi mo makontrol ang imo nga ginakaon. Amoy ini nga nagakaigo gid sa aton nga magpangamuyo kita tuong kita sa balang kasulatan, kay ang balang kasulatan bisan pa sa pagpugong sang aton mga pagkaon, ginahambal niya nga dapat may self-control, may temperance sa bisan sa ano nga butang. Bisan maayo pa na kung wala na sang temperance nga hindi nato mapunggan, it will damage us as well. So keep reading. Obesity and more recently sexual addiction nyo na nga hindi lamang ang pag-inom, hindi lamang ang pagpanigarilyo, hindi lamang ang pagkaon sang todo o kon ang natural nga addiction amo ni ang obesity, and eventually ginhambal sina nga doktor hambal na sexual addiction also included in that aspect. Studies are currently underway to examine shrinkage specifically in pornography addiction. Sa aton nga mga young people, naginhambal ko na basta gani kita nagatanaw masami sang kaangay sini, bisan pa ang makita naton nga mga babaye nga
short lang o kung siksi nga mga babaye, nagadalagan dayon ang aton nga mga panghuna-una. Bangod impure ang aton nga thoughts. Kay amo na masami nga aton ginatanaw, pagwa naton, pag makita kita sa mga babaye, ang aton dayon ginahimo, ga-imagine kita, kay nga aman ang aton nga huna-una, hindi natinlo sa pagtanaw sa mga butang, hindi nagakaigo. So naga-reflect na siya sa kung ano ang atong ginatanaw actual. Kag, siyempre, especially when you are alone, damo ka sa mga ginaisip na. Kag when you are alone, ang kung ano ang gin-deposit mo sa imong panghuna-una, amo na dayon imong withdrawon. So damo ka na sang pwede mahimo when you are alone, especially, particularly when your mind is not clean. That's why the only thing that we could be able to help our minds to get better, amo nga pakauno naton sang pulong sang Ginoo. So you must be very careful of what you are watching in the internet. Study also shows that sa mga kabataan nga nagagamit sang computer, kisa mga ginikanan, nagatingala sila, bakit wala ka namang ganyan? Saan mo nakuha yung ganyang ugali niyan? Wala rin yan sa mama mo, wala rin yan sa papa mo, sa mga kapatiran, sa mga uncles mo, sa relatives mo, wala rin yan. Hindi lang natin napapansin. Mga kaibigan, mga kapatid, yung mga kabataan natin, pag lumabas sila sa tahanan natin, minsan nga, yung mga kabataan ay napapansin o balaan na lang natin nga ato mga kabataan niya, dito niya sa mga kompyuteran. Ang ginagamit nila pambayad, among ginahatag natin nga balon. Pag hindi natin sila bantayan, matingala ka na lang nga may mga words sila nga kaangay sa mga strange words nga ginagamit, nga sabat sila sa imo, kaysa mga manghod nila, ginasaputi nila, ginakastigo nila, bangod impluensya na siya sang kung anong ginatanaw nila. Siyempre, pag diba sa balay, hindi sila makapagusto kay may mga ginikanan nga nagabantay sila. Pero when they alone with their friends, pag nagkadto sila sa mga computer shop, magtalupang danyo. At one time, nagkadto ko nga andiin, upod na kon halos mga teenagers, damo-damo sila sa mga lingwahe nga nabatian nila sa mga computer. Hindi gid sa healthy. Kisa gagamit sila sa mga quotations and sayings nga nababatian nila sa ilang mga characters nga ginahampang, kag hindi nila matulupang dan kisa ginagamit na nila in actual conversation. Computer games are creating a dumbed-down generation of children far more disposed to violence than their parents. Matong ginahambal na kon, pag hindi nila nagustuhan yung reaction ng kanilang kapatid, ay bigla nilang papaluin o saktan. Hindi naman sila ganoon dati. Pero when they exposed to the gadget, to the computer, their character, their attitude slowly are changing. According to a controversial new study, the students, ang sabi diyan, who played computer games were halting the process of brain development. Hindi na sila na-enjoy doon sa klase, mas na-enjoy sila doon sa computer shop. Kaya hindi tayo magtataka na may mga kabataan na nag-escape sa school nila para lang makapaglaro ng gusto nilang laro. Kaya ulitin ko, tayo na mga matatanda, pag tayo ay well protected of the Word of God, huwag din nating pabayaan yung mga anak natin, yung mga kasambahay natin, kasama natin sa bahay. Basi nga sila gina-invade na sang ini nga klase, sang programa sang yawa. Kag kung ma-invade na sila until such time, hindi naman sila enjoy sa pagkadto sa simbahan, sa program nga ginahimo sang simbahan. Kay wala sang movement, wala sang kaangay sa nakita nila sa mga computeran. Acts of Apostles. So lito na kon, mga ginagamit sang yawa, mga devices sang yawa, kinanglan bantayan gid naton, halungan naton, bantayan naton kung ano atong ginabasa, ginabantayan natin kung ano ang atong ginatanaw, ginabantayan natin kung ano ang aton nga ginapamatian. So we just finished about how to guard our eyes, so seeing. But this time we're going to study in connection also of Satan's devices, tulad sang kung ano ang aton ginapamatian. Uso subong ang pagpamati sang
mga rock music. Kag according to John Oates, rock and roll is 99% sex. If you have observed, pag ang music gani naging patukar, naging pamatian mo, and it will cause you to move, that is bad music. Pag ang music gani will touch your heart and will move your spirit, you think about God. I personally experienced that sa mga music nga solemn, nga music sa mga simbahan nga ginahimo naton, mga revival, pag may mga music, meditation music, wala ka nagagiho, pero ang imo nga panghuna-huna nagakadto sa langit nun nga mga butang. And you think about Jesus, you think the love of God, paano niya ginpadala ang yabugtong anak, pagkatapos you think about Jesus suffering. So by thinking about that, of course, will cause you to repent. And sometimes with tears, nagaluha ka bangod sa music nga imong kag ginapamatian. Pero pag ang music gani nga kaangay nga music nga ginapagihon niya ang imo lawas, that is the last music. Music nga unod-nod nga music, worldly nga music, it will move your body to do something. Kag hindi mo kisa mapunggan, especially nga pag nakabati kita gani sa mga music nga ginapatukar sa aton mga kaingod, bisan sa mga salakyan, kag sa mga tambayan, kisa nagagiho ang aton nga lawas, nagasunod sa music nga ginapatukar to that certain place. So sa aton mga kabataan, ang ilang na mga cellphones i-check upon gid naton base may mga rock music na, di ba, nga mga cellphone nga ginapa andar kisa bisan pa sa sulod sang simbahan. I may study. Take a look at this. Inside rock music, page 61. In the summer of 1993, 2,750 young people between the ages of 12 to 26 from all 50 states and from Canada, France, Mexico, and New Zealand, the Netherlands, and Russia were asked the question, do you believe rock music can be addictive? Amazingly, 99.3% said, oh yes. Makaaladik man gid na ang pagpamati sang mga music kaangay sina nga ginasambit o kon ginatun-an naton diri. Amo na ang aton mga bag-o nga mga generation subong, pag magpatukar kita sa mga pag nagkanta kita sa simbahan nga wala sang sa mga music nga maka-attract sa ila kag makapapagsik sa ila, hindi sila ganahan. Masilin sila dahil nga modern na kita subong yan. Dapat ang music natin niya may ara gamay nga sunata. Hindi ka angay sa music nga daw gasunod kita sa funeral. Hindi sila na actually ma-excite. They will not become more alert without that kind of music. So that music actually will destroy us. Will destroy our minds and will damage our brain. Hambal ni Plato, in order to check the spiritual temperature of an individual or society, one must mark the music. Si Plato, estudyante niya si Aristotle. Kag si Aristotle among nagtudlo sa kay Alexander the Great. He is plainly saying nga kung gusto mo mabalaan ang spiritual experience ng isa katawo, you have to listen his music. Insakto, di ba? Kaya di ba sa music, mabalaan, suno sa kay Plato, mabalaan mo ang iyang spiritual experience, ang spiritual temperature. Did you know nga there is a study about the mice and the music? Ini mga gagmay nga mga kasapatan, gin-eksperimentuhan sang mga maalam. Una, ginhimo nila, they designed a study to evaluate the neurological reaction of mice to different musical rhythms. Sa 2 ka bulan, for 8 weeks, they exposed each of 3 groups of mice to different music settings. One group heard rock-like disharmonic drum beats playing softly, soft rocks in their environments. A second group heard classical music, while the third heard no music at all, or bisan wala sila, plainly wala gid. All the mice went through a standard maze test with food at the end of the maze. Inang may ginatabok-tabok sila, may ginalusot-lusot sila, kag ginabutangan dito sa pagkaon sa punta.
On the first day, all three groups performed equally well. Daw wala man problema sila at first. By the end of 8 weeks, however, it was noted that the first and second groups had learned the direct path to the food. Bisan pa nga nagligad ang mga pila ka ng mga sinimana, ang una kag duha ka grupo hapo sa ila pagtultol sang pagkaon kaysa sa pangatlo nga grupo. This is what exactly happened in that experiments. The rock group, however, was still grappling for it, taking much longer to find the food than the other two groups. Mas dugay sila makalabot. Daw na-confuse sila, galiro-liro ang ilang panguna-una. Kagbudlayan sila magtultol sang pagkaon, hindi kaangay sang mga duwa ka grupo nga sumadasig. It seems that it has no effect sa duwa ka grupo nga ini. Next, there was a 3 weeks break in their maze training without music, followed by maze retest to see how much knowledge they had retained of the maze course and to see if the effect of the rock beat had worn out. Again, you will be surprised. The rock group performed poorly. Parang walang nagbago. In fact, mas lumala. They continued to have difficulty remembering how to get their food, while the other 3 groups still found it quickly. The study authors, postulate that if these natural rhythms are disrupted by some kind of disharmony, detrimental effects can result, including permanent learning difficulties. This could help explain why rock music listeners are more prone to use drugs and engage in extramarital sex, and why heavy metal listeners are much more likely to consider suicides. Rock and roll, according to David Bowie. Rock has always been the devil's music. I believe rock and roll is dangerous. I feel we're only heralding something even darker than ourselves. Wala nga tayong music na mga rock sa church natin. Paminsan sa bahay natin marami rin tayong mga rock music. Yung mga cellphones natin may mga rock music. Hindi tayo pumunta sa diskuhan dahil bawal yan. Hindi tayo pumunta sa mga yung mga mag-cancel nga kinalipay. Wala kita naga-kadto dito kay wala kita naga-kanta sina. Pero kisa may mga rock music man kita na ginapakanta sa sulod natin puluyan. Kag according to the Beatles, our music is capable of causing emotional instability. Hindi mo maintindihan yung kanyang behavior. Behavior disorganized, rebellion, gabato sa ginikanan, hindi mo masugo, and even revolution. Amo na siling nila nga, ay bago na kita sa bunga generation, we want change. We want also our music. Agod nga mas active, alive, kag happy kita sa sulod sang simbahan. Ang sulito na kung hindi sila enjoy na, hindi sila happy kung ang mga kanta sa mga malam naton nga daw matulog, mga hindi na amo ang dapat nga matabo sa sulod naton simbahan. Kaya hambal na kon, Satan is trying to invade our mind. So kung ang music naton nga ginapamatian hindi man makahatag sa aton sang maayo, that eventually will affect our our position in the last days. Christian rock music. A choir singing religious rock was asked what effect this type of music had on them. The youth responded, "It turns us on sexually just like any other type of rock." Kita nyo, hambal nila, hambal sini nga grupo hambal na nagliso sa amon sa pagka-unod nun. Dangerous. Another thing, demon possession and music kay Dr. Juanita. The same exact rhythms are used in each of the 3 religions. In African and Indian music, in rock music, and in music used in meetings of faith healers. The demon comes whenever he is called by anyone using those rhythms. Ang rhythms na ginagamit sa mga rock music, ang original sina, mga composition, mga pinalangga, amo ang pagtawag sa mga demonyo. Imagine ka, when you are playing that music in your house, you are actually inviting Satan to sing with you, to be with you. Di kung ina nga rock music gamiton pagid naton sulod sang simbahan.
daw ano ka makalilisang pagid ina, daw anong kakalipay sang yawa kung ina nga sunata, ina nga music gamito naton sa sulod ng simbahan, thus imply nga ginaimbita naton ang yawa nga magkanta kag mag-worship actually sa iya. Thus the demon come to celebration type worship services when the gods or demons rhythm is played in Christian rock music. Even though the people present do not realize, of course, hindi magkikita ya masiling nga kung magpamati kita, magasimba kita dayon sa yawa. Pero wala kita nakahibalo. We don't realize really nga ina gali nga pagpakanta, ina nga pagplay sang music, actually, we are personally inviting Satan pag ginpatukar naton ina nga music. Is played in Christian rock music even though the people present do not realize that they are calling a demon. There is a quite strong consensus that God, demon, does come. In short, and to be exact, rock music is always Satan's ground. So how can we fortify our mind kung atong ginapamatian mga rock music always? How can we fortify our mind kung atong mga ginatanaw mga laway nga mga talanawon sa internet, sa television? Talang aton oras daw halos ginagamit talang naton dira. Kung amo ina mga pinalangga nga mga kauturan, young people, mga kabyanan ang atong ginagamit, we have to change. Dapat magbago kita. Balik kita sa Ginoo, pangayo kita patawad, pangayo kita bulig sa Ginoo. The only thing that we fortify the mind is to study His Word. Amo lang ginaya. Wala na sang iban. Hindi na kita mag-imbento sang iban. Kung di hambal sang balaang kasulatan, amo lang gid ini. Hambal ni Ellen G. White, amo lang gid ining pamaagi. Nga mapalig-on, mapabakod naton ang aton nga una-una. Agod nga makabato kita sa dalagko nga mga kabudlayan nga pag-aatubangon sang aton nga pagtuo. We will be facing great challenge. Nga i-challenge ang aton nga pagtuo. Di kung wala kita na fortify sa pulong sang Ginoo, anong mabulig sa mga sunata, mga rock music sa aton sini? Anong mabulig sa mga pelikula nga managmi tuod? I'm not against watching movies. Bangod nga ako nagapati nga may mga movies man nga mga maayo, pero we have to choose. Kinanglan naton pilion gid mga pinalangga nga mga kabyanan ang ginatan-aw naton nga mga pelikula. Iban ng mga pelikula naton hindi na actually nagakaigo nga dapat niya tan-aw sa mga tumuloo. May mga pelikula nga maayo. Amo na gani nga ginasulit nakon nga tan-awon naton ang manami nga mga pelikula nga nagatulod pagid sa aton sa paghigugma sa balaan nga kasulatan. Great controversy. None but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict nga aton pag-aatubangon. Wala gid sang isa. Kung hindi naton himuon hindi kita makatindog. But hambal ni Ellen G. White, those who have fortified the mind with the truths of the Bible. Amo lang gid ni sila ang makatindog. Revelation 12:17, it says there, na Satan is waging war against the remnant of God's people who are keeping the commandments of God and have the testimony of Jesus. Magapakig-away siya, and that is very sure. Sigurado gid nga awayon niya ang katawhan sang Ginoo. Kita subong katawhan sang Dios. Magapakig-away siya. O kaangay sang iya nga pag-away sa kay Ginisos. Si Ginisos naghatag sa aton sang dako nga halimbawa nga aton dapat pagasundon. Sa panahon nga siya gintilawan sang yawa, he always say, it is written. Una nga pagtilaw, Jesus responded, it is written. Pangadua nga pagtilaw, Jesus again responded, it is written. And eventually, at the third temptations, si Ginisos nagsiling, away from me, Satan, because it is written. Mga pinalangga nga mga kaabyanan, mga kauturan, si Ginisos, He is God. But still, He is using God's word to defeat Satan. Commit the scriptures, Last Day Events, page 67, to memory and then throw right back to Satan. When he comes with his temptations, it is written. Among ginhimo ni Ginisos, this is the way that the Lord met the temptations of Satan and resisted them. Last Day Events, page 67, 68, study the Word of God, commit its precious promises to memory so that
when we shall be deprived our Bibles, we may still be in possession of the Word of God. Magabot ang panahon nga hindi na kita makabasa sang pulong sang Ginoo. Pagakwaon sa aton ang Biblia, the history will be repeated itself. Sa panahon nga madakpan ka, sa panahon na Janhos, madakpan ka, nagabasa sa Biblia, pagkasunugon ka. Tell you about the Waldensians. Kasang nagtigad sa previous naton nga topic, wala ko na istorya. I keep on reading that story, actually. Kag sa sining bag-o lang na kita nakon, nabasa naman nakon. Nabisan pa ang mga Waldensians, ang mga missionary, ginabawalan sila magdala sa Biblia. Ang ginahimo nila, ang ilang mga kunop, ang ilang mga panapton sa sulod sina damo-damo sa mga papel, ng mga linukot, kag ina nga mga linukot, may mga teksto nga ginasudlan. Bisan wala sila sa balaang kasulatan, they could still remember the text. Kaya kung malipat sila, basahon na nila, butang naman nila dayon. Pag sila ginkapkapan sa mga authorities nga nagabawal sa balaang kasulatan, hindi silang madakpan, kaya wala sila dala sa Biblia. Pero mga pinalangga sa kadugayan, nga sige na sa ulo, bisan wala na sila Biblia, ang Biblia, ari na diri sa ilang panghuna-una. Diri na sa ilang brain. Amo man ang ginahambal ni Ellen G. White. Sa panahon nga kita wala na sang mabasa, wala kita sang kulbaan bangod ang Biblia, ari na diri gimbutang naton sa atong panghuna-una. Paano nila mahimo na? Pwede man bala naton mahimo na? Pwede man naton mahimo na mga pinalangga amo na gani nga gina-challenge ko kamo. I encourage you to spend a lot of your time studying, contemplating, and memorizing Bible texts halin sa pulong sang Ginoo. Silito na kon for the last time. None but those who have fortified the mind with the truths of the Bible will stand through the last great conflict. Wala na gid sang iban nga pamaagi. This is the only way. Kung ginapalo naton si Ginoong Hesus, dapat ginahibalo naton nga si Ginoong Hesus palangga niyang pagtuon sa pulong sa Dios. Would like to say this. Every day, if we behold Jesus by reading His scriptures, we will become like Jesus, because by beholding, we become changed. Kabay ini nga presentation magabulig sa aton duwat. Nga pakahimo kita sa commitment for Jesus, himuon naton ang maayo, himuon naton ang makapabaskog sa aton pagtuo, kag maaman ang atong kagalingon. Hindi lamang subong ang mga kalamidad nga nagakatabo sa aton, kundi ilabi na gid sa palabuton bangod mas dalagko kag mabudlay ang aton pag-aagyan. Again, salamat sa inyong pagpamati. Ang Ginoo magapakamayo sa inyo. Hasta naman sa sunod, magakita na kita. God bless you.